Mga kasimano, si Senator Frank Drilon ini, tiyon na para hatagan dugang nga puwersa sa Kongreso ang mga pumuluyo sa Region 6. Amulang ini ang isahanon regional party list nga nagadumdum kung nagabalikid sa mga kaayuhan sang aton rehiyon. Uswag Ilonggo, as a multi-sectoral party list, aims for the welfare of the Ilonggo families through modernized agriculture, healthcare for the poor, infrastructure projects, livelihood opportunities, economic growth, easier access to education, and capacity building. Ang programa sang Uswag Ilonggo base sa kinahanglanon kag handom sa mga pumuluyo. Diin ka man nga bahin sang rehiyon, Ilonggo ka. Uswag Ilonggo Partylist, para sa imo, para sa inyo, para sa aton tanan. Uswag Ilonggo, numero 99 sa balota. Aton ini.